Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, pizza 25 na. Bulan sang Setyembre tuig 2020. Uy, 91 ka adlaw na lang ang nabilin. Paskwa na naman. 98 diyas na lang saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton daydayon karon nga adlaw. Unahon tanayo antes ang pila ka mga mainit-init nga isyu nasyonal, diri kita anay sa lokal mayong balita. Ang pagpaningwa sa aton mga opisyal, nasyonal kag lokal, makabunga ini sang bisan paano bulig sa aton nga taga Bacolod non. Nagamonitor kita kahapon nga ang syudad sa Bacolod magabaton sang emergency subsidy gikan sa DSWD pagkatapos nga ginpaidalom kita sa Modified Enhanced Community Quarantine. Amo ini ang ginpalayag kahapon ni Congressman Greg Gasataya matapos nga ang balo sulat ni DSWD nga Tiglikom Rolando Bautista na pitsahan Setyembre 24. Kumadumduman, nagpangabay ang syudad sa Bacolod paagi kay Congressman Greg Gasataya kung mahimo makabato ng Bacolod sang bulig pinansyal. Daw ginsabat ang panawagan sa aton kongresista. 3 ka klase ang makabaton sang emergency subsidy. Number 1, sektor nga apektado sang ginpatuman nga Modified Enhanced Community Quarantine. Kita dire sa syudad sa Bacolod. Ikadua, ang ginpaidalom sa lockdown. Ikatatlo, ang mga tao nga kwalipikado apang wala malakip sa Special Amelioration Program. Amo inin 3 nga magabaton. Panugyan ni Congreg sa transport sector kag iban pahulaton man ang anunsyo sang DSWD angot sa proseso sang ayuda. Amo na blang siling ko, wala kakatulog ang aton mga opisyal sa syudad sa Bacolod. Ang aton congressman sa syudad sa Bacolod, alkalde sa syudad sa Bacolod, sangkuni ang panglunsod, ginahimo ang tanan. Ang mga mando, gikan ini sa nasyonal. Kung kaisa, wala sa mahimo ang lokal, sundon gid ang nasyonal. Pero may pipilaman ka mga tikang nga ginahimo ang aton lokal nga opisyal na makapalabot bulig. Amo ini ang dako nga bulig nga mahimo mag-abot diri sa Bacolod pagi sa pagpaningwa ni Congressman Greg Gasataya. Dako ini nga bulig magluwasa sa pila naton ka mga utod nga naghatag bulig diri sa syudad sa Bacolod. Ini mga private sector nga may ara man balatyagon nagabatyag sila kung ano ang ginabatyag, kagutom, kakulangon, pagkaon, kakulangon, pinansyal, kag iban pa, samtang ginapaidalom kita sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sino ba lang may luyag sini? Kita tanan, hindi luyag sini. Pero ito anon mo, inigo kita sa kagaw, inigo kita sa coronavirus, kag may mga protokol, kag may mga ara, ginatawag naton
optimisyor nga ginapatuman nga iban sini nakatuga sa ginatawag nawad-an trabaho, panira negosyo, wala sang palangitanan. Ang buot silingon, tanan nga sektor, igo sini. Hindi man niluyag sa aton mga public officials. Ano mo ni karon ka inigo kita sa COVID-19? So, naghimo tikang ang gobyerno nasyonal, provincial, kag lokal, nga tapnaon ini siya. Kag ang pagtap na sini, dako nga halit man, ang iya nahimo sa aton pumuluyo. Nga wala biyahe, igo ang sektor sa transportasyon. Hindi makapangabre ka makapakaot sa sulod sang restaurant. Take out lang, igo ang gagmay ng mga negosyante. Mga hotel, wala sang gasulod. That's why nga nagsira temporaryo ang iban permanente. Amuning halit ya, gusto bala naton ini? Hindi. Gusto bala ini sa aton gobyerno nasyonal, lokal, provincial? Hindi. Tiyanon mo kay may ara kita ginatawag COVID-19 pandemic. Luyag na ton kang sa hindi, sundon ta ang pila ka mga pagsulundan. O galing, amula na, may mga inisyatibo man ang aton mga opisyal, katulad sining ginapatigayon ni Congressman Greg Gasataya. Dako ini nga bulig kung mabato naton ang ginatawag emergency subsidy. Gapakita lang wala nagakatulog ang aton opisyal dire sa siyudad sa Bacolod. Kung may mga diferensya, wala masyang perpekto nga tao. Pwede man na mambalan, pwede mapungkuan, o galing, kung sakya na gani, sang pila ka sektor, kalaklan politika, ang guaya, bisan nga wala pa, sang kung ano nga Malaysia, kaghanda nga magbulig, ginabutangan sang Malaysia. Kay man, may bahid politika. Pero sino ba lang luyag sini? Ikaw, ako, kita tanan, hindi maluyag sini. Gali wala ta mahimo, tumanon ta kung ano ang paandam sa departamento sang ikaayong lawas. Pili ka, uloan to sa tadyutay, o kung nadula ka sa kalendaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon.
istasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahin na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 51. Areo, ginkutibaw naman nila. Doso Noel. Wala eleksyon. Amo ini ang ginaduso sang congressman sang Pampanga, si Mikey Arroyo. Siling niya sa kumilik. Ano abi kung ipospon ta ang 2022 nga nasyonal nga eleksyon? Bangod ya mga butante bala, hadlok sa coronavirus pandemic. Base kung ikaw hadlok mapirde o kung hindi ka lang gusto nga maghalin sa imo pwesto. Daw puwerte naman Siling ni Comelec Chairman Sheriff Abbas, hoy, Presidente Duterte lang ang makasiling nga wala eleksyon. Siling naman sang spokesperson sang Comelec James Jimenez, siling niya wala eleksyon, wala niya pulos ka panawagan. Ang may pulos ka panawagan, dugangan yung budget at ginkat nyo sa Comelec para nga makabakal kita sa mga machine para nga malikawan nato na pag ginutok kag di posible bangod sang kun may ara paginman coronavirus sa tuig 2022. Social distancing ang sakit gid si kuano si Foreign Affairs Secretary Chodoro Locsin, siling niya ay nagano-ano ni siya nga nagproponer siya nga wala sang eleksyon. Ay ya demokrasya ini kag nga magagagaya sang intra layi na sa pungsod Pilipinas, ulo intrahan mo. Ba, perte nga pitik ya kay Congressman Arroyo. Si anay Komisyoner Gregorio Larrazabal nagsiling, nya anong rason nga wala sang eleksyon? Ang bot nyo silingon, luyag nyo, i-extend ang inyo termino? Nga hindi ka mo manaog sa unyo 30 tuig 2022? Nya kung i-postpone ninyo, nagakinanglan pa ini sa ginatawag constitutional amendment kag i-ratify ini pagi sa plebisito. Nya layi ini. Ano niya na dumduman mo? Daw medyo gapasiring ka? Hindi ka gusto eleksyon? Hindi ka gusto nga magbinutuhay kita? Nadlo ka nga mapirde ka sa imo sini pwesto o kung luyag mo lang magtiner sa pwesto mo mientras tanto ba daw si Marcos ka ba? Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa asin na Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las 7. Kadasig sa oras ba? Term sharing sa tunga ni House Speaker Alan Peter Cayetano kag Congressman Lord Alan Velasco daw mabutang sa kompromiso. Subong ginakuting-kuting na sang mga sinakpan ni Alan Peter Cayetano. Luyag nila nga si Cayetano hindi makakas bilang House Speaker tubtob tuig 2022. Ay, ano ini? Daw hindi amo. Siling ni Deputy Speaker El Rey Villapuerte kag Cape 2nd District Congressman Castro. Siling niya si
Cayetano dapat magpadayon nga amo ang mangin House Speaker tubtob sa masunod nga eleksyon sa tuig 2022. Pinitik pa nila si Velasco. Nya ini si Velasco, kung luyag ka mangin House Speaker, nya ti wala ka magani core group, bisal pulo 20 lang wala man, wala ka man dakpon dire sa Kongreso. Ay gali man. Nya diyan supporter mo, ay kalain. Daw giniidiyahan ginila, temprano pa, daw hindi magalin. Sino ayan na padihot sini sa likod? Kung si Alan Peter Cayetano, dumdum ka mo nagligad nga adlaw. Sila niya, daw ginakudita ba ko? Nya kung hindi ka molin ko di. Pero ang mga kongresista, perti ang apin sa iya, daw styling ha. Budlay ini, kag dapat ini panilagan. Wise man si Cayetano, mga grupo ni Velasco, tagaan niya pusto. Siling sang upod ni Cayetano niya, upod mo diho, may mga pusto, happy na sila. Tigaling may term sharing. Hindi nga tawag lang nga tadi, kasugtan, hinambalan, palabra di honor. Daw ginadiyahan nila ba? Daw hindi ginila pagkakason si Cayetano sa puesto. Sus, arangkaho nila si Velasco. Nya Velasco, nya nga adiin ka, nga magbulos-bulos ka di. Nga anya sang magtuhaw niyang isyo, kag ginahambaran sa hiring, adlag ko nga mga isyo, diin ka. Wala ka man magpartisipar, isyo sa anti-terror law, wala ka. EBCBN franchise, wala ka. Bayanihan 1 and 2, wala ka. Didiin ka. Tapos niya, mabulos-bulos ka. Daw purti ang pasibangod la kay Velasco. Doon nalimtan nila nga may term sharing. Hindi ba may hinambalan kita? Si Cayetano subong, si Velasco dason, subong na daw ginaduso nila, si Cayetano subong, si Cayetano sa masunod nga tuig, tubtob sa eleksyon. Akalain daw ginplano ha? Te, Velasco din ka? Mabalik kami pagkatapos ini. Ako ganun. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyo kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La 7:08, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.